Nag-walk out ang delegasyon sang Iran samtang nagaistoryahanay sila sa mga opisyal sang Estados Unidos sang Amerika kaangot sa pagtapos sa giyera sa Middle East. Ang among negosasyon nga ginpatigayon sa Switzerland ang nagatuyo kung tani nga makasugtanay sila sang duha ka bulan ukon na 60-day period. Agud nga masulba mga iso nga nagapalala sang tensyon sa tunga sang US kag Iran. Apang samtang nagaistoryahanay ginapahayag nga may hindi paghangpanay sa mayor nga mga punto. Nagbayluhanay man sang pamahog ang duha ka pungsod kadungan sang negosasyon. Sunod sa State News Agency sang Tehran nga IRNA nagbiya sa building ang Islamic Republic of Iran matapos ang meeting sa Qatari delegation nga isa sa mediating parties. Sandig naman sa pila ka diplomat, wala pagin basura sang Iran ang negosasyon. Matandaan nga samtang padayon ang negosasyon, nagpamahog si United States President Donald Trump nga bombahan liwat ang Iran bangod sang suporta sini sa militante nga Hezbollah sa Lebanon. Nagbalos man sang paandam ang Iran paagi kay Chief Negotiator Muhammad Baghir Ghalibaf nga dapat maghalong ang US sa ilang mga statement bangod handa ang armadong kusog sang Iran nga magbalos sa lain nga paagi. Base sa nakasugtan sa nagligad nga semana, dapat nga may final deal na ang US kag Iran matapos ang 60 ka adlaw. Dapat man nga tapuson anay ang away sa tanan nga France lakip na sa Lebanon kag dapat nga buksan ang Strait of Hormuz.